Are we in the end time, described in the Bible? What do we need to know about the end time? How to face the end time with confidence? Mga kauturan mga kabiyanan, aton ng ang ini nga series sa sinin gabi, eh, may bag-o kita nga topico ng aton pagatunan. Kag ini nga mga topics, mga kauturan mga kabiyanan, makahimo nga kita maaman na samtang kita nagapadulong sa palaboton. Sa pagsugod sa aton nga topiko, akon ko kamu pangabayon sa isa ka pangamuyo. Magapangamuyo kita. May nga langit nun. Tagiyas namon ng mga kabuhi. Yari kami sa sining nga gabi. Kagpadayon nga nagatuon sa imo mga pulong. Kabay pa o Diyos, nga sa gihapon ang balaan ng Espiritu amo ang mangin kaupod namon. Kagmahang pa namon ang mga pulong na amon ng pagatunan kag labi na sa tanan amon ma-apply ang mga butang nga langit nun, mga prinsipyo nga ang amon mga kabuhi maaman para sa imo salamat Ginoo sa imong mga pagsabat sa mga pangamuyo patawara kami sa amon mga sala sa pangalan ni Kristo Jesus nga amon ng manluwas amen sa sini nga gab mga kauturan mga kabiyanan aton tun ang topiko America in Prophecy kung paano gin tagna sang Biblia ang pag-isistar sang Amerika. Ang key text makita sa Revelation 13 verse 11. Nagasiling diri pagkatapos sa nakita ako pagin ang isa kasapat nga nagwa halin sa duta. Ang ining sapat may duha ka sungay nga pareho sa sungay sang karniro pero kon maghambal ini daw dragon sa pagpadayon ato na mensyonar sa manligad nga mga ginabi ang ini nga figure isa ka gatos o isa kalibo doa ka gatos kag sinta ka mga tuig or 1260 years okay amo ina uh, last night aton nga nakita kung ano ang ginhambal sang biblia may tungod sa ginatawag nga beast power okay ang topic naton sa kagabi. Kag kun maga na uh, uh, maga uh, mabasa naton ang ang word na beast or sapat mga kauturan. Uh, we usually think of animals. Okay? Sapat beast. Pero sa profesiya, mga kauturan mga, mga kabyanan aton makita sa Daniel City bersikulo 17 kag 23 ang sapat nagakahulugan hari or ginharian. So, a beast in prophecy is a great ruling power amo ina ang but silingon mga kauturan kag makaabian kun aton nga mabasa ang beast simbolismo sang gahom or uh, ginharian okay so ang bugna Trisi, okay ang revelation 13 naga sugid man sa aton sang duha ka mga sapat okay ang ang unang nga sapat mga kauturan, uh, ang unang nga sapat, simbolo sang ruling power known as the papacy. Amo ina ang uh, presentation sang Revelation 13, ang unang sapat. Kag sa bersikulo 5 mga kuturan aton makita dira nga ining nga sapat nga gin nagkahulugan nga among papacy mga kauturan, magaduminar sulod sa 42 ka mga binulan. Kay versikulo 5 sa Revelation 13, sa pinadayag, pa, uh, pahayag o ubog na 3, gintugutan sang Dios ang sapat na maghambal sing puwerte na pagpasipala iya kag magahom sa sulod sang 42 kabulan. Okay? So kung interpret tahon ini mga kauturan ka mga ang ang isa ka bulan uh, sa Hebrew kalendar may 30 ka mga inadlaw. So kung magasiling kita 42 ka mga bulan, ini eh, nagkakahulugan isa ka duha ka gatos, mga inadlaw. So sa propesya, kung natong nabasahon ang Isikil 4 versikulo 6, ang, ang uh, isa ka adlaw nagakahulugan isa ka tuig. So ang 1260 days na mabasa naton sa sa Bible sa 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 ini nagakahulugan 1260 years or isa ka duha kagatos ka mga tinuig. So ini nga prophecy ginhatag isa ka ka mga tinuig before the papacy came into power. Okay, but it was 100% 100% accurate mga kauturan ka mga kabiyanan kung aton nga lang taon ang ang history in AD 538 ang papacy ke or ang kapapahan nangin na establishar siya as a ruling power in Europe kag kung aton nga basahon ang history mga kauturan it held its this power for exactly 1260 years Okay, nagsugod five nagsugod sang tuig 538 B, uh, AD kag exactly accurate mga kauturan nag nagahom ang kapapahan 1260 years. Okay? Sa ano ini natapos mga kauturan ka mga kabiyanan? Sang 1798. Proven by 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 history, written in history mga kauturan nga ang papa nabihag or was captured kag Suno pa sa record mga kauturan, the church had a period of great weakness. Kung kita church, I'm referring to the Roman Catholic Church, mga katuran kang mga kabayanan. Kag sa Revelation 13 verse 3, okay, ini nagasugid mga katuran, hambal, sang nga ang isa sa mga ulo sang sapat na pilasan, nga uh, pilas nga daw, nga daw ikamatay. Okay, basahon ko ang versikulo 3, ang isa sa mga ulos ang sapat daw ginpatay, pero ang iya pilas nga ikamatay nag-ayo. Natingalagid ang sapat, natingalagid sa sapat ang mga tao sa bugos ng kalibutan kag nagsunod sila sa iya. Okay? So, ang mga bersikulo 4 nga pagkato sa utso mga kauturan, naghatag sa aton sang uh, isa ka uh, ginatawag diri pag paglaragway sang kun ano ang matabo sa mga katawan sang Dios sulod sa isa kalibo duha ka gatos kagsaysinta ka mga adlaw. Okay? Suno so, pa diri mga kauturan, the faithful Christians who endured long years of persecution must have been greatly comforted by the promise. Sang verse 10, okay? Kay ang versikulo Jesus mga kauturan, nagasiling nga uh, those who lead others into captivity would go into captivity themselves. And those who kill with the sword must be killed with the sword. So ang mga matutom ng mga, mga katawan sang Dios okay uh, nga uh, gin persecute sini nga persecutor would someday become uh, suno pa diri mga kauturan uh, this showed okay ini nagapahayag God's faithful people that the power that was their persecutor would someday become weak and powerless nagahom sulod sa uh, isa ka gatos uh, isa kalibu, duha ka gatos kag 60 ka mga tinuig ang pepasi. pero sa sining uh, mga bersikulo sa 4 pagkatapos sa 8 mga kag sa bersikulo nag nagpromisa nga ining uh, kusgan gamhanan nga persecutor mga kauturan nagapanghingabot sa ila would someday mahimo silang nga mahimo siya nga uh, luya powerless mawal, madulaan siya sang sang gaho, mga kauturan okay amo to siya ang uh, unang beast sa revelation 13 uh, so no sa ginhambal ko bag ulang ang ining abis nagsimbolo sang kapapahan nga nagahom sulod sa isa kalibo doha duha ka kag sa ka mga tinuig kag naghambal ang Biblia nga it will become weak and powerless after kay later makadto kita mga sa ikaduha nga beast another beast described in the Bible what do we need to know about the in time how to face the in time with confidence mga kauturan mga kabiyanan aton nga padayonon ang ini nga series sa sining nga gab may bag-o kita nga topiko nga aton pagatun-an kag ini nga mga topics mga kauturan mga kabiyanan maka himo nga kita maaman labi na samtang kita nagapadulong sa palaboton sa pagsugod sang aton nga topiko akon ko kamo pangabayon sa isa ka pangamuyo magapangamuyo kita may nga langit nun tagiasulam namon ng mga kabuhi. Iyari kami sa sining nga gabi, kagpadayon nga nagatuon sa imong mga pulong. Kabay pa o Diyos, sa ang balan ng Espiritu amo ang mangin kaupod namon. Kagmahang pa namon ang mga pulong amon ng pagkatunan, Kaglabi na sa tanan, amon ma-apply ang mga butang nga langit nun, mga prinsipyo nga ang amon ng mga kabuhi maaman para sa imo. Salamat Ginoo sa imong mga pagsabat sa mga pangamuyo. Patawara kami sa among mga sala. Sa pangalan ni Kristo Jesus amin among manluluwas. Amen. Sa sini nga gab-i mga kauturan mga kabiyanan. Aton tun ang topiko America in Prophecy. Kung paano gin tagna sang Biblia ang pag-isistar sang Amerika. Ang key text, makita sa Revelation 13 verse 11. Nagasiling diri pagkatapos adto nakita ko pagin ang isa ka sapat nga nagwa halin sa duta. Ang ining sapat may duha ka sungay nga pareho sa sungay sang karniro pero kon maghambal ini daw dragon. Sa pagpadayon ato na mensyonar sa manligad nga mga ginabi, ang ini figure isa ka gatos o isa kalibo, duha ka gatos kag sa isinta ka mga tuig or 1,260 years. Okay, amo ina uh, last night aton nga nakita kung ano ang ginhambal sang Biblia may tungod sa ginatawag nga beast power. Okay, ang topic naton sang sa kagabi. Kag kung maga uh, uh, mag, uh, mabasa naton ang ang word nga beast or sapat mga kauturan. Uh, we usually think of animals, okay? Sapat, beast. Pero sa profesiya, mga kauturan, mga kabiyanan, ato'n makita sa Daniel 7, versikulo 17, kag 23, ang sapat nagakahulugan hari or ginharian. So, a beast in prophecy is a great ruling power. Amo ina ang si lingon, mga kauturan, kag mga kabayanan, aton nga mabasa ang beast simbolismo sang gahom or uh, ginharian. Okay? So, ang bugna Trisi, okay, ang Revelation 13, nagasugid man sa aton sang duha ka mga sapat. Okay? Ang, ang una nga sapat, mga kuturan, uh, ang una nga sapat, simbolo sang ruling power known as the papacy. Amoy na ang uh, presentation sa Revelation 13, ang unang sapat. Kag sa versikulo 5, mga kauturang mga kabyanan, aton makita dira nga ining nga sapat nga gin nagkahulugan nga, nga mong papacy, mga kauturan, magaduminar maga sulod sa 42 ka mga binulan. Kay versikulo 5 sa Revelation 13, sa pinadayag Uh, pahayag trisi, ubog na trisi. Gintugutan sang Dios ang sapat na maghambal sing puwerte nga pagpasipala iya kag magahom sa sulod sang 42 ka bulan. Okay? So kun aton interpret tahon ini mga kauturan makabianan ang ang isa ka bulan uh, sa Hebrew kalendar may 30 ka mga inadlaw. So kung magasiling kita 42 ka mga bulan, hindi nagkakahulugan isa kalibo, duha kagatos, kagsasinta kamang inadlaw. So sa propesya, kung natong nabasahon ang Isikil 4, versikulo size ang, ang uh, isa ka adlaw, nagkakahulugan isa ka tuig. So ang 1,260 days na mabasa naton sa, sa Bible, sa, sa, ini propesya, hindi nagkakahulugan 1, 60 years or isa ka libo duha gatos kag ka mga tinuig. So ini nga prophecy ginhatag isa ka ka mga tinuig before the papacy came into power. Okay, but it was 100% 100% accurate mga kautoran ka mga kabiyanan. Kung aton nga lang taon ang ang history in AD 538 ang papacy kay or ang kapapahan nangin na establishar siya as a ruling power in Europe. Kag kung aton nga basaw ng history mga kauturan, it held its this power for exactly 1260 years. Okay, nagsugod -so five uh, nagsugod sang tuig 538 B, uh, AD kag exactly accurate mga kauturan, nag nagahom ang kapapahan 1260 years. Okay? Saan ini ininatapos mga kauturan kong ka, mga kabiyanan? Sang 1798. Proven by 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 history, written in history mga kauturan, na ang Papa nabihag or was captured. Kag suno pa sa record mga kauturan, the Church had a period of great weakness. Kung magasiling kita Church, I'm referring to the Roman Catholic Church mga kauturan kong ka, mga kabiyanan. Kag sa Revelation 13 verse 3 Okay? Ininagasugid mga kauturan, naghambal sang na ang isa sa mga ulo sang sapat na pilasan na uh, pilas na daw nga daw ikamatay okay basahon ko ang berikulo 3 ang isa sa mga ulo sang sapat daw ginpatay pero ang iya pilas nga ikamatay nagayo natingala gid ang sapat natingala sa sapat ang mga tao sa bugos nga kalibutan kag nagsunod sila sa iya okay So, ang mga bersikulo 4, pagkato sa utso mga kauturan, naghatag sa aton sang uh, isa ka uh, ginatawag diri pag, paglaragway sang kung ano ang matabo sa mga katawan sang Dios sulod sa isa ka duha ka gatos kag sinta ka mga adlaw. Okay? Suno so, pa diri mga kauturan, the faithful Christians who endured long years of persecution must have been greatly comforted by the promise sang verse 10. Okay? Kay ang bersikulo mga kauturan nagasiling nga uh, those who lead others into captivity would go into captivity themselves and those who kill with the sword must be killed with the sword. So ang mga matutom, mga mga katawan sang Dios okay uh, nga uh, gin persecute sini nga persecutor would someday become uh, sunod pa diri mga kauturan, uh, this showed, okay, ini nagapahayag, God's faithful people that the power that was their persecutor would someday become weak and powerless. Nagahom, sulod sa uh, isa kagatos, ay isa kalibu, doha kagatos, kag 60 ka mga tinuig, ang papacy, pero, sa siling uh, mga bersikulo sa 4 pagkatapos sa 8 mga kautoran kag sa bersikulo nag nagpromisa nga ining uh, kusgan gamhanan nga persecutor mga kautura nagapanghingabot sa ila would someday mahimo sila nga mahimo uh, luya powerless madulaan siya sang sang gahong, mga kauturan. okay amo to siya ang unang uh, una nga beast sa revelation 13 uh, so no sa ginhambal ko bag ulang ang ining nga nagsimbolo sang kapapahan nga nagahom sulod sa isa kalibo duha ka gatos ka. sa isinta ka mga tinuig kag naghambal ang Biblia nga it will become weak and powerless after kay later makadto kita mga uturan sa ikaduha nga beast another beast kay ang isa pagit ka sapat duha ka mga sapat mga kauturan ang makita diri sa Revelation 13 kay ang unang sapat nagsimbolo sang pepasi naggua siya sa tubig So ang tubig mga kauturan sa sa Bible sa parfisi, nag nagsimbolo sang mga katawan. So but silingon ini nga power, ini nga gahom nagwa sa madamo nga mga tao. Okay, thickly populated area mga kauturan, madamo nga mga tao. So magato kita diri sa another beast. Okay? Uh, ang ang aon sa Revelation 13 has two beast Okay, at about the time the first beast, the papacy, was receiving its deadly wound. Sa di, sa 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 dirang uh, nakita ni Juan nga ang una nga beast ang papacy ang kapapahan makabaton sang pilas nga daw ikamatay nakakita naman liwat nakakita na naman si Juan sang isa pagid nga sapat nga nagwa okay ini uh, e, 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 nga sapat uh, Ining asapat, mga kotoran, nagwa sa tubig. Okay? So, ang tubig, nagsimbolo sa katauhan. So, ining ikaduhang asapat, mga kotoran, nagwa sa duta. So, ang tubig kag duta, mga kotoran, opposite ina siya sa sa prophecy. Kung ang tubig, nagsimbolo sa madamo ng mga tao, ang duta, mga kotoran, is the opposite, a part of the world where few people live. Okay? parte sang kalibutan nga ano nga jutay lamang ang tao nga naga uh, star naga tiner kay wala hindi but silingon nga wala sing tao pero jutay mga kauturan so ining una nagwa sa madamo nga mga tao thickly populated area ang ikaduha mga kauturan nagwa sa kalibutan nga uh, parts part sang kalibutan nga jutay lamang ang naga star okay so in the late 1700s mga kauturan, kung mga only one great nation rose to power in an unpopulated area. Okay? Sang 1700. Kag wala sing liwan, mga kauturan, that refers to the United States of America. Okay? Kung na natin ang sequence, mga kauturan, sang, sang events, ha? Okay? It declared its independence in 1776. Voted the Constitution in 1787 and was recognized as a world power by 1798. The year amo mana ang tuig mga kauturan nga ang Santo Papa, ang Papa went into captivity sa verse 10. Okay? Ano nga ito ang ang nakasulat sa Revelation 13 verse 10, ang bisan sino nga gintalana nga dakpon pagadapun gid kag ang bisan sino nga gintalana nga patyon sa espada pagapatyon gid sa espada gani ang mga katawan sang Dios kinahanglan nga magmainantuson kag may hugot nga pagtuo sa Dios. Okay? So uh, amuna ang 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 history mga kauturan kun la lantaw ng events. Okay? America became the world power by 1798 amo man na siya ang tuig nga sa diin ang ang, ang papa sang Roma gin Uh, aristo, gindakop mga kauturan, kung sa France, kay sa Valens, France. Karon, ining bagong sapat mga kauturan, may uh, suno pa diri sa, sa versikulo 11, nga may duha ka mga sungay, okay, had two horns like a lamb, may duha ka mga sungay nga pariho sa sungay sang karniro. Okay? So, sang ang United States of America nagsugod mga kauturan kang mga kabiyanan, it was like a lamb. Okay? Kaangay siya sang karniros ang nagsugod ang United States of America. Why? Nagapromisa sang kahilwayan, sang pagsimba, dipindi sa ilang pagtuo. Okay? Pero, someday mga kauturan, mag ang adlaw nga ini maghambal kaangay sang dragon. Okay? Amo na ang naka naka sulat diri sa Revelation 11 last part mga kauturan. Uh, ang ini nga sapat may duha ka sungay nga pareho sa sungay sang karnero, pero kung maghambal ini daw sa dragon. Okay. So, mga kauturan padayon naton sa Revelation 12 verse 17. Ako nga basahon ang Revelation 12 verse 17 kag nagdugang pagid ang kaakig sang dragon sa babayi gani ang iya ginhimo nagpakigaway siya sa iban ng mga bata sang babayi ini nga mga bata wala sing iban kundi ang tanan nga nagatuman sa mga sugo sang Dios kag nagasunod sa kamatuoran nga ginpanudlo ni Hesus so ang dragon mga katuran kag mga kabiyanan naga pakig uh, pakigaway kay sa mga tao nga duha ang mga ang characteristics sang sang ginaway sang dragon mga kauturan, kag mga kabiyanan yadtong mga nagasunod sa mga kasuguan sang Dios kag may pagpanghimatuod ni Hesus tungod kay ang lamb like beast speaks as a dragon mga kauturan, kag mga it will do the same thing okay so uh, doon na mga kuturan, ining image to the beast. Okay? Image to the beast. Ang ang Biblia naghatag warning nga ang lamb like beast kay atong beast nga nagwa sa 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 duta indi sa dagata, ang lamb like beast nga nag sa sa United States of America suno pa diri exercises all the power or authority of the first beast. Ano kuno ang ang ginhimo sang sang uh, beast, sang lamb like beast, iya nag exercise ang tanan nga gahom otoridad sang una nga sapat. Sino na itong una nga sapat mga kauturan kag makabayan sa aton nga, nga, nga pagtuon? Ini naga refer sa sa kapapahan. Okay? So like the first beast power. Pareho dito sa sa una nga sapat mga kauturan, ining sikan beast na nag for United States of America will make war with the saints. Okay? Will make war with the saints trying to force them to go against their conscience. Okay? Versikulo 7 sa Revelation 13, mga kuturan, gintugutan man siya nga awayo niya kagperdihon ang mga katawan sang Dios kaginhatagan man siya sang sing otoridad na maghari sa tanan nga tao sa kalibutan bisan ano pa ang ila tribo lahi lingwahe kag nasyon okay so ini nga ini nga gahom mga kauturan kag mga kabiyanan nag-refer kita sa United States of America kun amo gid man ang iyang interpretation mga kauturan okay this power causes the earth okay and those who live in it to worship the first beast. Iya nga himoon gamito ni ang iyang otoridad gahom kag pagbulot ang mga katuran, nga sugoon ang bilong nga kalibutan nga simbahon ang una nga beast. Okay? Nga ang, ang, ato nga beast may pilas nga daw ikamatay pero nag-ayo lamang. nag sa sa existence sang ining uh, religious system nga uh, amo ang pipa si mga kauturan. Meaning, in other words, the United States will lead the world in forcing people to worship as the papacy directs. Okay? So, giyahan uh, pursahon sa United States of America na simbahon ang kapapahan. Kung matabo na ina mga kauturan kag mga kabiyanan, it will no longer be alam. Hindi na siya karniro, kundi suno sa ginhambal sa versikulo 11 mga katuran, mangin kaangay siya sang dragon. Okay? Maghambal ini daw sa dragon. Madamo sa mga supernatural miracles mga katuran will be done. Okay? Sa versikulo 13 mga versikulo 13 kag 14. Nagasiling diri mga kauturan, madamo nga mga milagro ang ginhimo sa ining ikaduha nga sapat. itong ikaduhang nga sapat, ang United States of America, pariho sa pagpaulan sang kalayo halin sa langit, ginhimo niya ini nga mga milagro agud makita sa mga tao nga gamhanan siya, gani paagi sa mga milagro nga ginpahimo sa iya sang primero nga sapat, gindayaan niya ang mga tao sa kalibutan. Ginsilingan niya ang mga tao nga himuan sang ribulto ang primero nga sapat agud simbahon ining permiro nga sapat gin labo sang espada pero nabuhi pa. Okay, madamo ang mga tao mga katuran ang malinlang ang uh, madisib, ma-deceive nagapat magapati sila nga ang gahom nga ginhimo gingamit sa United States of America sa paghimo sa mga milagro halin sa Ginoo. Okay, pero in reality mga katuran ang original gali sini nga gahom ang dragon. Okay? Sino nga ang dragon sa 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 Biblia mga kauturan? Ang dragon nagasimbolo sang sa kay Satanas. Okay? So, now ining ikaduha nga, nga sapat nga among Amerika mga kauturan. Magahambal sa mga nagapuyo sa duta nga they should make an image to the beast. Kay magahimo sila sang larawan sang pirmirong nga sapat atong sapat nga napilasan sang espada pero nag-ayo. Okay? The image mga kauturan na ginhambal diri is a religious power that follows the lead of the papacy. Okay, amo ina ang ang image nga ginhambal diri mga kauturan. The image is a religious power that follows the lead of the papacy. Kag aton lang taon mga kauturan kung mga ang ang lead subong ang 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 trend subong mga kauturan today at this time Protestant churches are drawing closer and closer to the papacy. And they are forming the image of the beast. Okay? So, it's happening, mga kauturan. The papacy in the Vatican II document, okay, sa, sa document sa Second Vatican Council, suno pa din mga kauturan, the papacy called Protestants separated brethren. Ano ang panawag sang, sang mga Catholic, mga kauturan, sa mga Protestants? separated brethren and urged them to return to the mother church. Kay balik na sila sa iloy nga simbahan nga amo ang Roman Catholic Church. And several major Protestant denominations are responding and ignoring the errors that brought about the Reformation. Okay, atong espiritu sang reformasyon mga sang sa time ni Martin Luther nadula na to siya. Kag gina-ignore na lang nila ang sala nga yara sa sa kapapahan mga kauturan kag madamo nga mga protestants are returning to the mother church. Okay? So karon mga kauturan aton nga aton uh, an ini ginatawag nga death decree nga gin-mention diri sa sa Revelation uh, 13. Okay, death decree. Ang ang verse 15 mga kauturan kag mga kabiyanan Nagsugid sa aton nga ining second beast okay, has the power to give the breath of life to the image of the beast. Kaya ko no? Ang ikaduhang nga sapat may gahom nga maghatag sang gininhawas sang kabuhi sa image, sa imahin sang sapat mga katuran. Okay, ano ang ano ang matabo mga katuran kung amo na ang ma, ma direksyon. The United States will work with the Protestant churches To pass laws that require people to worship Sunday, and this is, is worshiping the image of the beast. The laws will say that those who refuse to obey will be killed. Okay, this is this will be international movement headed by the U.S. All who dwell on the earth will be included in the verse, according to verse 14. Okay, tanan nagapuyo sa duta. Subot so, si Lingon mga kuturan, hindi lang gali ni siya within United States of America kundi bilog nga kalibutan ang ma-involve sini magasunod sa sa mando sang ikaduha nga sapat nga among United States of America. Nga simbahon mga kuturan kag mga ang una nga sapat nga among pipasi. So, amo ini siya ang kopya imahi of what the first beast did. Okay? uh, ginhimo, sulod sa 1260 years okay sang ang gobyerno nagpursa sa mga nagapuyo nga sundon ang sistema sang papado or else mga kauturan ilang nga maangkon ang kasakit sang kamatayon okay the image to the beast will try to force all okay both small and great, and great rich and poor and free and bond to receive a mark on the right hand or on their foreheads. Okay? Batunon ang ang marka sa agtang or sa tuo nga kamot mga kauturan kag without this mark. Kung wala ining mark mga kauturan nga gin-mention diri nga amo ang 666 sa sa Revelation 13 verse 18, without this mark, people will not be able to buy or sell. Ang mga tao hindi maka bakal, hindi makapamaligya may ara ginatawag nga economic restriction mga kotoran, nga i-impose sa United States of America kung hindi sundon sa mga tao ang mando sa second beast na sundon ang simbahon ang first beast mga kotoran. So it's starting to happen. Today, many Protestant churches are joining with the papacy to press for Sunday laws. Okay? So, soon, mga kotoran ka mga kabiyanan, Kada tawo sa nga kalibutan, kinahanglan magpili kung sino ang ilang alagaron. Okay, we will either accept the mark of the beast or we will keep God's seal as a sign of our obedience and loyalty to Him. Okay, let's proceed to Gospel Light. The dragon, bisan pang pa dragon, mag-maniubra uh, mga koturan sa mga simbahan kag sa gobyerno para simbahon Uh, puwersahon ang bilugang kalibutan nga magsimba sa sala nga pagsimba ang Dios wala nagakalipat mga koturan sang iya mga katawan sa nga kalibutan ang Biblia kay ang Biblia nagsugid naghambal sang another angel isa pagid nganghel, nga anghel nga magapanaog mga koturan, halin sa langit having great power or authority and the whole earth will be alight with his glory Okay, Revelation 18. Okay, verse 1. Pagkatapos sa nakita ako naman ang isa kaanghel na nagpanaog galing sa langit, gamhanan ini nga anghel kag ang iya kasilaw nagpasanag sa bugos nga kalibutan. Okay? Ang ining ikap at nga angel mga kauturan, magahatag sa katawan sang Dios sang kaisog, courage mga kauturan nga uh, so, pa diri, courage to go into all the world and preach the gospel to every creature. Kay lakat, maglakat, kag iwali ang maayong balita sa tanan nga mga tao. Kag ang ilang nga dalon nga mensahe mga katuran, ang mga hindi natawag na everlasting gospel sa Revelation 14, uh, 6 6-7, nga magas panawag sa mga katawhan sa kalibutan nga simbahon kag sundon ang Dios. Samtang ang ang Amerika mga kauturan magahimo sang paagi nga simbahon ang ang una nga ang kapapahan mga kuturan, ang ang demand sa kapapahan, may mga tao man nga magagawa nga uh, magasugo, magapangwali nga simbahon kag ang sundon langit ang Dios. Kag ang mga tao nga magpili sa pagsimba sa Ginoo masilyuhan sang silyo sang Dios sa ilang nga agtang. Okay? God, those who choose to worship God will be sealed with God's holy Sabbath according to Revelation 3, uh, Revelation 7 verse 3. Kagang ang ini nga nga sapat kag iya nga imahe mga kotoran will be determined to destroy God's people ang ilang nga plano amo ang pag pag uh, hingabot sa mga katawan sang Dios pero mga kotoran ang katawan sang Dios kay will be safe ano kono ang mga sang Dios safety siya naga promise mga katuran nga ang iya katawan mag uh, magatiner mag sa mga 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 star sa sila sa mataas ng mga lugar ng ila palalipdan amo ang mga dalago ng mga bato hindi sila mawad-an sang pagkaon kag tubig sumasuno sa Isaiah 33 verse 16 Okay, proceed kita mga katuran sa ginatawag na disparate deceptions. Okay? At the time, at the end, of, at, the, at the end of time on earth, false Christ and false prophets shall arise and show signs and wonders. If possible, those things would deceive every God's elect. Bisan pa ang mga pinili malinlang. Okay, kay nga ang mga kotoran, suno pa sa Revelation 16 verse 14, ang mga espiritu sa mga demonyo magahimo sang mga milagro. Okay? Revelation 16 verse 14. Now, okay? False Christ and deceitful workers will pretend to be the apostles of Christ. Kaya ano ko nang mga kotoran? Ang mga, mga ang mga false apostles, mga deceitful workers, magpakilala nga sila mga apostolis ni Kristo. Kagbisan si Satanas, mga kuturang ka makabiyanan, kabyanan, nga lantawon ang sikan Korinto ikaduhang Korinto 11:13-14 si Satanas mismo magapakita as an angel of light claiming to be Christ okay mga magapakilala si Satanas nga siya si Kristo kag he will proclaim mga kautoran kung iya na nang himuon, iya siya mga proklamar nga ang Dios nag nagliwat ginislan sang Dios ang iya adlaw nga in pahuway into Sunday kag ang ang uh, bilug bilog ng nga kalibutan magasunod sa iya nga ginhambal mga katuran. Okay? So, now, madamo nga mga tao ang magbaton sang kabutigan. Okay? they will wonder after the beast. Anong bot silingon sang they will wonder, they will admire, they will follow the beast, mga kotoran. Pero ang mga katawan sang Diyos will not be deceived. Hindi sila malinlang. Kay nga ah, they will test everything by the word of God. Okay? Pareho sa mga Kristiyano dito sa mga Sabiria, sila mag sang balaan ng kasulatan Kadaadlaw adlaw kung matuod gid ang ang ginhambal sa mga tao mga kauturan. So sa katapusan, ang yawa, ang sapat, kag ang mini nga propita, kag ang tanan nga nagasunod, okay, will be cast into the lake of fire. Okay, ihaboy dito sa linaw nga kalayo. Basahon ko ang bersikulo 9 sa sa bugna 20 mga kauturan. Ako paro nila ang bugos ng kalibutan, libutan nila ang mga kampo sa mga katawan sang Dios, nga amo ang siyudad nga palangga sang Dios, pero paulanan sila sang Dios sang kalayo nga halin sa langit, kag na magkalamatay sila tanan, kag si Satanas nga nagpatalang sa ila, ihaboy sa dagat nga kalayo nga nagadabadaba sing asopre nga nga, nga sadiin man ginhaboy ang sapat kag ang indi matuod nga propita sila dito sila sakiton adlaw kagabi sa wala sing katapusan okay amo na ang destinasyon mga kuturan, ni satanas sang sapat kagsang sang mini indi matuod nga mga propita okay yadtong mga magasimba kag magalagat sa Dios mga kuturan, will have a, will have quite different destiny ano ang matabo sa ilang mga kuturan? Sunod so, pa sa Revelation 15.2-3, They will stand before God's throne on the sea of glass, glorify, joyfully singing the song of Moses and Jesus the Lamb. Okay? Amo na ang, ang destinasyon sa mga mga wala nag-alagad, wala nag-asunod. Sa mando, sang sang uh, ikadwa nga sapat, na nasundo ng unang sapat, simbaw ng unang sapat, mga kotoran. Ang pamangkot sa sininga, na kagabihon will you be in this group gusto ba la kamong mangin kaupod sining nga grupo ang ginhambal ko nga grupo mo ang katuran grupo napakatus sa langit hindi grupo nga to sa imperno. okay kato kita sa gamay nga sa mga kauturan. ang ang spirit of prophecy ang spiritu sang tagna nagwarning So no pasa testimonies for the church volume 9 page 11 great changes are soon to take place in our world and the final movement will be rapid once Dasig lang na siya mga kuturan, hindi siya magdugay. Okay, kung mag na na ng mga ng mga events, mga kuturan nga ginhambal sa Revolution 13, hindi na, siya magdugay, it will be rapid. Okay, dasig lang na siya. So, as conditions become intolerable, there will be a worldwide movement to get back to God and worship on Sunday. Okay, may mga may mga movement nga balik sa Ginoo pero simbahan siya sa adlaw nga Domingo kag ang mga tao na -huna, huna nga ang mga tao nga wala nagsunod sang sang ina nga mando ina nga diman mga kuturan na amo ang nagadala sang mga kalalatan diri sa kalibutan okay amo ang hinungdan ano ang amo ang kabangdanan nga akig ang Dios okay uh, those who refuse uh, will bring down the curse of God and must be killed Ini nga tao kinalan patyon para nga matapos ining kaakig sang Dios nga nagalabot sa kalibutan suno panila mga kautoran, Okay? So, many situation. Madamo ang mga sitwasyon mga kauturan. Hindi naton ma, ma pinpoint ang mga sitwasyon in the future, pero madamo ang mga sitwasyon ang magabulig convince sa mga tao nga kinahanglanon gid ang universal sandilo Later on mga kauturan, madamo ang mga events mag magtulod sina. Okay? Pero, kung ina mag mga kauturan nga tion, suno pa sa Acts 5.29, I would rather obey God rather than man. Ang Dios ang dapat namon tumanon kag indi ang mga tao suno pa sa kay Pedro mga kauturan. So, ang mando sa aton sa sininga gagabion mga kauturan, piliun naton ang Dios, piliun naton ang kabuhi, piliun naton ang walay katapusan nga kabuhi. Sundon naton kung ano ang mando sang Dios mga katuran ka mga kabiyanan. Mga pangamuyo kita, amay nga langit nun, salamat sa imong pag paggiya sa amon sa sining nga gabi. Eh. Kabay pa nga ang mga pulong amon na batian mga pabilin sa amon tagstag -tag, sa mga una una, una, una kag tagipusoon. Maaama nang amon tagstag -tag, sa mga kabuhi sa palabuton labi na sa imong nga pagbalik Gino. Salamat sa imong mga pagsabat sa amon mga pangamuyo, patawara kami sa amon mga sala sa pangalan ni Kristo Hesus nga amon manluluwas. Amen.